Mayad-ayad nga adlaw sa inyo tanan, sa mga manunudlo, kag estudyante kang University of the Philippines, Visayas. Ako si Marian Pagsugiron. Sara sa estudyante kang Tayolim National Memorial High School diya sa poblasyon Tibiao, Antique. Sa kaya akon pagabasahon ang sangkabi na laybay ni Gil Montinola nga Nay, may nagapamati ayhan sa aton. Nay, kung ang himo hibi makapahagan-hagan sang imo ginabatya. Mangin tuburan ang imo mata, agud mahugasan ang akon panig. Sang linaw sang imo mga luha. Tunawa ang mga lutak nga nagbangag sa akon lawas. Agud gwapo liwat ang imo, pinalangga nga bugtong nga bata. Nay, hindi mo sala kun nga agin lumos sang baha ang ato puluyan. Kun nga nagbuya ang akon kamot sa pagkapyot kag paghawid sa imo. Kun kalbo na ang mga kabukiran. Kun wala na sing mga ugat sang kahoy, nga mahawid sa tubi sang ulan kag sa duta. Nay, tunuga ang imo hibugon-et, agud mabatian sang tanan, ang tingog sang mga iloy, nga nadulaan sang puluyan, sang bata, sang bana, sang utod, sang ginikanan, sang kabuhi, sang tanan-tanan. Nay, pila pa ayhan kabugtong,